Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 4 katuig nga bata nga lalaki natiruhan patay. Banuwasang hinubaan gindeklarar bilang COVID-19 free. Sa mga balita nasyonal, anti-red tape powers para sa presidente ginaprubahan sang Senado. Presidente Duterte ginpangabay sa mga LGU nga himuon las 12 sang tungang gabi ang umpisa sang curfew. Maayong aga Bacolod, maayong aga Budugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Oktubre 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ner. Go. Good morning sa ato ng mga ka-aksyon. Action Boy Duran. It's 71 Good morning. days to go before Christmas. 71. 71 na lang. Oo, Gapon, kadasig 72 lang, pa na no? pala. Oh, grabe ka alam sa imo, no? Ka-cute gid sang imo nga pang-isip. Okay, good morning, Danay. Sa ato ng mga listeners, subong nga adlaw, of course, Lieutenant Colonel Norberto Barnizo, naga-watch gid Action Boy, no? Good morning man kay Jecil Franco, Inday Che Zapanta, Alex Monteza, good morning. Padayon, Sir Boy, and Ma'am Eden. Matamis nga mga yuhom sang butlak sang adlaw. Grabe, Ginanuyagin sa usamo, yung aton nga lyrics sang kanta. Gikuha niya lang dira, di ba? Perfect. Ma'am Gracia Hareta Horvidalia, good morning. Jensen Loro, good morning, Sir Boy. Veronica Baliados at Chaos, good morning, beautiful people of Aksyon Radio Bacolod. God bless you. Hambal, ari na si Turco Jongko. Good morning, mayong aga, mandira. Sir, May kamusta aga, ka? Torx. Wag dada. Wag da pa 5-6 Alien Turco. Kopabli. Hambal ni Sir Alex Monteza, mayong aga sa inyo nga duha kag sa aton mga beloved followers and listeners. Thank you so much. Apong Alagos, good morning man. Lina Bueno, sa kasi ari na si Presidente Dennis Richard Timor Roma. 289 days na out of 366. Kaalaman. Super okay. isip. Good morning, Action Boy, kag Mami Eden, Mami Eds. Mami. May Mami Ems Kung may Mami Eds, may Mami Eds. May mo good morning mga sa mga taga Kahig Lupad sa San Enrique. Kahig Lupad. COVID-19 free sa San Enrique. Heaven, mga agaman. Dali lang. Sige. May pukugali ka tapos. Sige. Wala pa katapos. Sige, tapos. Salang na danaya. Kagati yan sa aton galing mga ka-action boy, no? Ang aton siniya promo, wala, bantayan lang nila. Kaya, tiara na ang 4-piece. Ang 4-piece, kag ang SAP ARB. Bongga, no? Diri lang niya sa Action Radio Bacolod. Ang mga mga maluyag maka kinanglan sang cellphone, sang tablet, pwede ka mo maka-send sa inyong istorya diri sa i-send nyo through sa aton official Facebook page, no? Correct. I-type nyo lang Word document sa Word Abe, send nyo dira, then mapili ang Action Radio sang mga istorya, wala nga daw makita naton nga daw kung sino gid ang nagakinanglan, deserving, no? 3 sa elementary, 3 sa high school, 3 sa college nga tagaan naton sang cellphone or tablet para magamit ninyo sa online ninyo nga klase, no? Sige, may tandaan nyo na. Gamat-amat na sila subong kuan, no? Sige na sa mission kasi sa no ganing kuan naton sina sa 19 na sa 19. Sige. Perfect. Good morning, Danay Action Boy. Sa kay Isabel S. Blaca. Good morning, man. Watching from Santa Rosa, Laguna. Rosana Barcenilia. Greet niya lang ko, no, mga ka-action. More power. Greet niya lang Family Barcenilia kag Family Malayas. Thank you so much. Good morning, man. Danilo Rosales.
Angel Keith Vergara Talangkines. Hello, good morning, family Lapore from Hinubaan. Kanami sa Hinubaan. Correct. Ang Kaya, inubaan subong is COVID-19 free na sila. Oo. Hambali ni Sir Barnizo. Good morning, Aksyon Boy and Aksyon Dulce Corazon. Kapag yung grad sa mga namo na. Sir, move on please. Past is past. Past is past. Napatinani ni Sir, Sir Barnizo. Nga Dulce Corazon. Sir Elise, sweetheart. May para naka-sweet man. Kay Remia Garcia, good morning. Sa kay Melba, di ka na ito tayo pa Kay Melba Esperon, watching from Kuwait. Kay Michelle Sayo, good morning man. Action Bug Action Eden, I'm watching live. No? Perfect. Sige, okay. So standby na kita Action Eden. Sa aton din nga mga ka-action standby. Sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Detalya na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka-4 katuig nga bata nga lalaki matapos na tiruan samtang nagasakay sa kabayo. Kaupod niya amay mga lasyateng takna sa aga Miyerkules dito sa sitio Palasanan, Barangay Nahalang, siyudad sang Himabaylan. Ang napatay ginkilala sa kay John Lloyd Salgado nga nakaangkon sang igo sa ulo nga gintunaan sa iya kamatayon. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Himamaylan City PNP Deputy Chief of Police Lieutenant Alfred Mansoy nga papauli na ang napatay. Kaupo ni amay nga si June Lee, 28 anyos, salin sa pagpaligo sang kabayo sa natabo ang pagpangluthang. Ginatudlo nga suspetsado ang mag-utod nga Sanday Jigger, 25 anyos, kag JR De La Torre, 30 anyos. Sa pagpausisa ni Mansoy, pagdumot ay nalantaw nga rason matapos ginpahayag sang Army. Akon sang amay nga Salgado nga antes pa natabo ang insidente. Upod pa sila sa pag-inom, apang sa uli mayara sa natabo nga wala panghangpanay. Sa karon nga nausisa pa sang kapulisan, ang gingamit nga armas matapos nga wala sang recovers sang basiyo sa eksena sang insidente. Samtang sa nakuha ang impormasyon ni Mansoy, nagpalagyo ang mga suspetsado sa busay nga pila na ka kilometrong kalayoon sa natabuan sang insidente. Prior na isang incident, nakupod ni sila inom. Sa mga suspect. O may gamay nga bagay nga wala pag-insidyanay. Pag wala man iniisip sang tatay sang bata, nga nagdumot ni sila. Ang kabayan sang pahayag ni Himamaylan City PNP Deputy Chief of Police Lieutenant Alfred Mansoy. Gindeklara naman bilang COVID-19 free municipality ang Banwa sang Hinubaan Negros Occidental. Ining ginanunsyo ni Mayor Ernesto Estrao sa exclusive interview sa Aksyon Radio Bacolod kahapon nga adlaw. Sunod kay Estrao, naka-recover na ang tanan nga 39 ka mga COVID-19 patients nga lunsay mga locally stranded individuals kag returning overseas Filipinos. Duga pa sa alkalde, napabilin man nga 0 ang local transmission sa Banwa, umpisa sa maglala ang kaso sang virus. Bangod sini, balik na sa normal ang mga aktibidad sa munisipalidad. Apang hinklaro sang alkalde nga nagapadayon sa gihapon ang implementasyon sang istrikto nga health protocols kag ginadumilian nga magkasulod ang hindi residente sang Banwa. May gin-issue man nga executive orders Estrao nga nagapatuman sang temporaryo nga moratorium sa entry sang tanan nga mga ambulant vendors sukon bolantero nga halin sa gwa sang Hinubaan. Samtang ginanunsyo man sa Facebook post sa San Enrique nga COVID-19 free na ang Banwa matapos naka-recover na ang 53 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Naka-survive na ang amon nga tanan-tanan nga na-positive. 39 kay kuha na siya tanan mga action man, mga LSI, OFW. Kag muna aton policy nga pag-abot sa Hinubaan, bisan naka-swab test na sila, hindi kita mag-allow nga magpuli gid sa ila nga balay. Si Hinubaan Mayor Ernesto Estrao. Naka-record naman sa COVID-19 zero case sa siyudad Santa Lisay, dire sa Negros Occidental, umpisa Agosto 29, tuig 2020. Ginpahayag ni City Administrator Attorney Jonathan Ialdama
Nga isa sa mga rason sa pagnubo sang kaso amo ang temporaryo pagsuspender sa pagbaton sa mga locally stranded individuals sa Negros Occidental. Duwa pa ni Aldama, padayon sa gyapon ang mass testing sa plaza publika sa syudad kada Martes kag Miyerkules. Nagdugang man sa quarantine facility sa syudad sa bulutuan sa Rafael B. Lacson kag tubtub sa Oktubre 14 nga record sa City Health Office. 24 ang dugang nga recovered patients kag 11 na ka mga barangay ang hilway na sa COVID-19. Sa kabugusan, 560 ang kumpirmado nga mga kaso, 485 ang recovered patients, 59 ang active pa nga mga kaso kag 16 ang napatay. Samtang naglamot naman sa 14,077 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 153 ka bag-ong nga kaso. Inirecord sa syudad sa Iloilo nga may 58, syudad sa Bacolod nga may 41, Capiz nga may 24, Iloilo Province nga may 16, kag Negros Occidental nga may 11. Naglabot naman sa 10,568 ang kabilugan nga recoveries matapos na record ang 157 ka bag-ong nga nag-ayo sa masakit. Samtang nadugangan sang 6 ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 342. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, ginakabig sang kapulisan sa Banwa sang Candune nga kadalagan sa papagig-away batok sa illegal nga droga matapos gindeklarar sa Philippine Drug Enforcement Agency nga drug-free ang barangay Haba, Agboy kag Payawan. Suno kay Police Captain Junji Liba, ang hepe sang Candune PNP, dako nga bentahan sa mga opisyal sa mga Banwa kag kadalagan sa hanay sa mga kapulisan matapos ginhilway sa PDEA ang 3 ka mga barangay kung ginkabig na bilang drug-cleared barangay. Ginpahig man ni Liba nga iya pagatutukan ang barangay Haba, Payawan kag Agboy ug mapadayon ang kahiwatan sini batok o mga ginahimo sini batok sa illegal nga droga. Nagaplano man si Liba nga ipresentar ang 3 pa sa mga barangay sa mga Banwa para sa natalanang deliberasyon sang Regional Oversight Committee sa masunod nga bulan. Sa katapusan nga balita lokal, mag-aabot naman karon nga adlaw si PNP Chief General Camilo Cascolan sa Police Regional Office 6. Sunog kay PRO 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ining una kay gayunan nga magabisita si Cascolan sa PRO 6 bilang tagpamuno na sang PNP. Dugang pa, madamo man sila sa aktibidad nga ginpreparar para kay Cascolan apang bangod sa pandemya, hindi na makabisita si Cascolan sa iwan nga city police offices kag provincial offices sa Rion Size. Una diri gin-require nga magpaidalom sa RT-PCR swab testing ang tumalambong apang gin-waive ini ni Cascolan kag ginpahayag nga hindi na kinahanglanon sa baylo ipatuman lang ang health protocol. Si Cascolan ang nagserbe nga Deputy Regional Director for Administration sang PRO 6 sadtong tuig 2014. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang Good morning, liwat sa aton mga ka-aksyon. Jacqueline Del Mundo, Magkawili. Good morning sa family Magkawili sa Barangay Tampalon. Kabang kalani action boy, no? Correct. Pinky Teruel, good morning. Greet niya lang Teruel family sa Barangay Villamonte. Keep safe. Ronel Ohano, good morning. Action Radio Bacolod watching from Maaw. Greet niya lang ang iyang magulang nga ara sa Handumanan. Kag halong kamo kuno nang kag ginagreet niya man ang pamilya Ohano and Nicor. Salamat, God bless and keep safe. Hambal ni President, ano naman ang earrings man pwede pang decor sa Christmas tree, of course. December, diba? nalapit na pala December. Aga-adjust gini ako yung mga ka-earrings. Ayaw ko rin pangita sa Germany, ko pa rin pangita. Greg Medallo, good morning man. Abril Bibal, Eusebio, good morning. Watching from Barangay Pandanon, DSB. Sino na Ruena, Hilardo Harubel, watching from Saudi Arabia, no? Si Vanessa Mayo. Hello, Miss Gorge Eden Aboso. Yes, hello ma'am. You are really blooming. Wow, thanks so much. Wow. Kalat. Good morning kuno sa family Harubel sa Bago City. Halin ini kay Rina Hilardo Harubel. Kay Jeffrey Eliama, Cory Vidaha dila sa Kuwait, Armando Espartero, Christmas na gid-red na ang dangling ni Miss Eden. Perfect. Wow. Tapos ano idlak pa ako. Ay, idlak pang bayo, no? May performance ko bika. Dapat intra ka sa amateur singing contest. Hindi, may dance galore. Gala. Sige. Sa kay Narisa Ruiz Ilare, monitoring lang gyapon. Kay Renan Payongayong, Rose Guevara, good morning. June Sibalios, check attendance lang. Watching from Hacienda Teresa, Ibi Magalona. Sige. Junicio Telebrico, good morning mga kono. Bret Hart Tunato, from Antipolo City, watching with my wife, Mimi. Mas follow mo? Kelly Jelly, sa US, good morning. Kag sa kay B-Boy Villasor kuno sa CMO Sectoral Bacolod. Sige. Good morning man, Princess Hermosura. Binong 70, sir, good morning. Sheena Degit Banyares, good Police morning. Police ni Bla? Yes. Si Dodong. Oo, si Dodong. Si Binong, Binong 70 naman. 1970 siguro na ano. Yeah, 1970 siya nagpulis siguro. Tambaan mo man ba? Si sir ba? Mambal po ko dugay sa ako na sa sugpon nga na bata mo. Kaya alert in mo mind. Sheena Degit Banyares, good morning. Watching from Barangay Paginpinan. Pinaginpinan. Rosalina Arellano Espadero from Murcia. Hambal ni Sir Binong 70 pamati di sa Tupad Balay si Chay Aida Gamen. Oy, kumusta da kay Chay Aida? Kag si Lily Limpangog. Manghod dyan na. Oo. Kilala mo. Oh, Totoo. Si Chay Aida, kilala ko na. Si Lily, manghod niya na. Kisada, may mga tada mo, mga palamong kutanan. Hamalin na ni Inventor, Rosa, good morning, greet niya lang. Happy birthday! Kay Carlos King, dira sa Binikwil, Kabankalan. Happy birthday, Carl! Sheena Digit Banyares, ang motohamba niya. Digit and Banyares family. Zandra Baran,
Good morning da sa COVID facilities ayungon La Carlota ka of Pontevedra. Sige, anduro na. Philip Isulat, good morning man. Yes. Bali Sir RJ Mira, galidra sa LTO. Morning Miss Eden and Sir Boy. Greet niya lang si Sir Joseph Danoy, nag-monitor. Sir Joseph Danoy, good morning. NJ Arana, may agaman sa kay Renz John Artas. Happy birthday lang kay Mark Olmido. No? Happy Oh, birthday, Mark, Mark. happy birthday ha. Keepsake caption ko no sila ni Sandra Baran, kaunta empanada. Oy! Wow, aga pa ba? Ah, Kalame, ding na bakal man. Ako, Doon nami ako na sa empanada Ako mo. Doon nagutom. Rizalig, may agaman sa kay Engineer Erner Earl Bailon. Good morning, man. Sharon Mahilom, kay Sheena Dikit Banyares. May intra kami tani. Paano mag-send sa kasaysayan sang This Is My Life? May intra kami tani. Hindi kami kabalo mag-send. Ang kasaysayan ni sa para sa aton nga sa 4-piece. Kag sa, Pamiro gid i-like mo anay ang FB page na mo, no? Correct. Ang Facebook page, i-like, i-share, i-follow mo, i-share nimo. Tapos ang istorya i-type nimo sa Word, dra mo i-send sa FB page. Correct. Dra mo sa i-send. Oo. Wala man kami require English. Gina. Kung ano lang daw, komportable ka. Basta masaysay mo lang imo Sige, okay. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginaprubahan sa Senado ang laing nga naghatag kay Presidente Rodrigo Duterte sa anti-red tape power sa pagproseso sang lisensya sa gobyerno kag permit application sa sulod lamang sa pila ka oras matapos ginpahayag sang Malacañang isa ini sa urgent measure. Sa boto nga 23-0, ginaprubahan sa Senado ang Senate Bill 1844 sa adlaw nga nabaton ang sulat sang Presidente nga nagkapangabay nga padasigon ang pagpasar sang lahi. Tuyo sang lahi agud nga mapalasig ang pag-release sang permits kag lisensya sa national agencies kag local government sa panahon sang national emergency bagi sa paghatag sang puder sa presidente nga paliputon ang paghulat, suspendihon kag i-waive ang requirement para makakuha sang permits, lisensya, clearance, certifications o authorizations. Nasaad sa sulat sang presidente nga ang among special power ang kinahanglanon para matutukan ang economic activity, mapadasig ang recovery kag masiguro ang marasig nga pagdulong sa serbisyo publiko sa panahon sang COVID-19 pandemic. Nagpangabay naman si Presidente Rodrigo Duterte sa mga local government units nga i-adjust para ang curfew hours para mabuligan nga maka-revive ang ekonomiya. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagsuwestyon ng gabinete nga pituman ng curfew o umpisa alas 12 sang tungang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Pero sunod kay Roque, inay rekomendasyon sa gabinete kagyara na ini sa lokal nga panguluhan kasunod nga kinanglan pa magpasar sang ordinansa. Una na nga ginaprubahan sang gabinete ang rekomendasyon sang economic team nga tugutan ang mas madamo nga tawo makagwa sa ilang nga balay kag pagpatuman sang one seat apart policy sa pampubliko nga salakyan. May 94.9 milyones sa 110 milyones ka Pinoy o kung 86% sa populasyon ang nakarehistro na sa PhilHealth. Sunod kay PhilHealth Vice President for Membership Management Oscar Abado Jr. Sa amo nga kadamuon, 52 milyones ang miyembro sa PhilHealth samtang 42.7 milyones ang dependents. Ang 52 milyones ka PhilHealth members kinalakipan sang direct employed contributors, direct individual contributors kag indirect contributors pareho sa pamilya sa idalom sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps ka mga senior citizens. Ginpahayag naman ni One Pacman Party List Representative Michael Romero nga wala nag-resign si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa baylog ginpahalin sa pwesto. Ginhimo ni Romero ang komento sa kadlaw matapos ginratipikahan sang 186 ka miyembro sang Kamara ang pag-elect kay Marinduque Representative Lord Alan Velasco bilang bagong speaker sang Kamara. Pinakaminutos pagkatapos ng ratifikasyon, ginanunsyo naman ni Cayetano sa Facebook Live ang iya irrevocable resignation. Gininsister ni Romero nga si Cayetano ginpali na sa pwesto antes pa man nag-anunsyo inis ang iya resignasyon. Dako naman ang posibilidad nga mabalik sa ilang pwesto ang mga kaalyado ni Speaker Lord Alan Velasco nga una ginkakaan sa House leadership. Sunod kay Cavite Representative Boying Remulla, ibalik sa ilang mga committee chairmanship sa mga kongresista ang kakaas sa panahon sang tensyon sa speakership issue. Kalakip diri si One Pacman Party List Representative Mikey Romero nga ginkakas bilang Deputy Speaker.
Aambis OWA Party List Representative Sharon Garin, naging kakas bilang chairman sa Economic Affairs Committee, kag Quezon Representative Angelina Tan, naging kakas nga chairman sa Committee on Health. Apang wala pa sang abiso kung may iban pa nga rigudon sa chairmanship sa iban pa nga komitiba. Sa unang adlaw bilang House Speaker, ginkakas si Cavite Representative Bambol Tolentino bilang chairman sa House Committee on Accounts, kag ginbulos si Presidential Son kag Davao City Representative Paulo Duterte. Sa iban pang balita national, nagpahamtang naman sang police clearance hub sang PNP sa ginpili nga malls bilang inisyatibo sa tuyo nga mapapos ang pagproseso sa aplikasyon nga kalabanan kinanglanon para sa trabaho. Sa press conference, ginpahayag ni PNP Chief General Camilo Cascolan nga operasyon sa police clearance hub sa mall ang dako ang mabulig sa pagserbe sang mas maayo pa sa mga Pinoy. Ginklaro lamang ni Cascolan nga wala nagkakompetensya ang PNP sa NBI sa among tikang. Dugang pa ni Cascolan, mayara na sila sang pag-istoryahanay sang NBI angod sa kooperasyon kag koordinasyon sang police clearance sa National Police Clearance. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, Inyo ginpamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salangka. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.